Kag sa sa mga balita, subong adlaw. Isa ka call center agent ang nahulog gikan sa ginasakyan nga ro-ro vessel. Kung wala magubaan sa makina ang pump boat, wala sa kuntani madeparahan kag ma-rescue sa mga mangingisda. Yaring report. Mga 5 ka oras nga nagutaw-utaw sa tunga sang lawod sa tunga sang Negros kag Guimaras ang 28 anyos nga call center agent nga si Michael John Balsomo. Nagwa siya sa passenger area sa Roro para magpahangin apang nadanlog kag nahulog sa baybay. Alauna sang hapon siya nahulog, kag mga alas 6 ang gabi, natabuan nga na aberya ang pump boat nga ginasakyan sang 4 ka mga mangingisda, malapit sa nahamtangan ni Michael. Time nga nabiriya ko. Oo. Arang isa tupadya kami nabiriya man. Abiryado na, Kita lang naman pagkuhan mo, pag uboyan na makita sa upod ko. Kung wala si Michael nag-ubo, wala man sila makadipara nga may tao gali nga nagalutaw malapit sa ila. Ikaw sir, ikaw nakadipara sa iya? Duwa kami ni Dioy, Oo. nga may nag-ubo blaw. May nabati ang ka nag-ubo? Oo, pagbalikin namon, tao gali. Galutaw. Abi yun na, patay na. Way man kay giho pa man kamot ya mo no. Nagiyo ka mo, dito na Oo. lang ba mo ano? Nagbaliswa ang biktima kag nagpanghawid sa katig sang bangka kag nagsakay. Dito na kag na istorya sa ila ni Michael, ang natabo nga pagkahulog niya sa Roro. Call center agent ang biktima sa Mandurriao sa Iloilo, kag papauli na kuntani sa Negros. Residente siya sa barangay Balikotok sa Banwa sang Ilog. Ginistorya niya sa mga mangingisda nga hindi siya kahibalo maglangoy, pero may nabatian siya nga tingog nga nagahambal sa iya nga maghumlad lang sa iya nga mga kamot para maglutaw siya sa tubig. May nagambal siya nga race lang hanto, lupalam la. Sino nagambal siya ko nun? Kung siya kita mo nang ambaya, may trabaluway ka pa mo, yung sa kuno sa Ginoo mo. Oo, nung hamba ko na siya, ano na siya? Ano lang sa kuno ay umlad lang iya ka kamot lang no sir para malutaw sa. Tinagpapilan sa dudira sa nagkapot sa sinang. Dugang pa ni Romy, sa makasaka na ini sa bangka, hindi makapati ang 28 anyos nga buhi pa siya. Kasaka ito di sa pambot, nagpungko sa, ginamoy ang matayo. Tabunan niya blaga magamonaw niya buhi pa daw sa. Ano ginabalagad na ngayon? Niya buhi pa ko. Uy, buhi ka ari ka na sa pambot, ay problema. Mapaygad ta. Ginilisan siya nila sang bayo kag ginpapanyapon antes nagdungka ang bangka sa Putataytay sa Bacolod. Gindala siya sa barangay hall kag didto na siya ginkuha sa Police Station 9. Ginsugat na siya sang kagabi sang iya nga pamilya. Ang Philippine Coast Guard ang nakigangot na sa shipping lines nga nagapanag-iya sang ro-ro vessel. Antes siya nagbiya sa sini nga mga mangingisda, nagsiling siya nga liwat siya magabalik para magpasalamat sa ila.